number 9, maayo nga lakat sang panahon kag wala sang brownout. Ginalauman ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez para sa nagapabilin nga 3 ka adlaw nga highlight sang Mascara Festival. Preparado na ang masobra sa 2,500 ka mga security personnel halin sa mga police, army, coast guard, Bureau of Fire Protection kag mga barangay tanod para masiguro ang malinong kag matawhay nga highlight sang Mascara Festival. Gani ginalauman ni Mayor Alvin Benitez nga kung tani mangin maayo ang lakat sang panahon kag mapaiway ang brownout para sa highlights sang selebrasyon. Sa Sabado, magapainis-inis ang 13 ka mga barangay sa Electric Mascara nga maga-kick off sa the Upper East pakadto sa Bacolod City Government Center lasay sang gabi. Ginapaabot man nga magatambong si President Ferdinand Marcos Jr. kaupo ng iyang pamilya sa street dancing kag arena competition sa Paglaom Stadium sa Domingo. Magatakop man ang festival pinaagi sa mga concert kag street party sa Lacson, Tourism Strip, Bacolod City Government Center kag Bacolod City Public Plaza. To continue ang aton nga mga activities nga peaceful. So far tawhay tanan, everybody's happy. Pila na lang kadlaw, so I hope na hindi na magulan. Brownouts, ulan, kag hopefully we will pull this off with a big bang.